Nakop ang salesman sa ginpatigayon nga drug bypass operation sang Station Drug Enforcement Team sang Police Station 3 sa Zone 5 Barangay Tacas, Haro, alas 11:50 sang gabi Hulyo 20, 2024. Ang subject amo si Marion Tolentino, 35 anyos, kag-residente sa Barangay Benedicto, Haro. Nabakla ng subject sa isa ka plastic sa sachet sing napatihan shabu gamit ang 1,600 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover siya nga paginakop pa ang 5 pagid ka plastic sa sachet sing napatihan shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Captain Melchor Tolentino, officer in charge ng ICPS 3, ginpayag siningi sa kasimanang ila monitoring antes gin ka sa nasambit nga operasyon. Actually sa maski sang dito kita ganit sa piyak na station, bali sako pa nato ng area sang station 9. Wala pa kita matunga ang baling distrito sang Haro sa Doca Station. Nakalabot na ni no ang ngalan sa sining subject nato nga si alias Marmar nga taga Benedicto, Haro. Papang subong nagtabok din sa doy sa atong area kag natigayon naton nga mabaklan. Sining impormasyon na liman sa aton mga pumuluyo. Mga ka-K5 ginabanta sa 10 gramos ang na-recover nga suspected shabu. Kag may rin estimated market value nga 68,000 ka pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka-K5 Eric Canyasares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.